Sa Calatrava, nagapanguna sa may pinakamadamo ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental. Pagpanghiwit, ginalantaw motibo sa pagpatay sa mag-amay sa banwasang Binalbagan. Sa balita nasyonal, kaso sa COVID-19 sa Pilipinas malapit na sa 70,000. Malacanang nagpamalibad magpalayag angot sa ginalegar panibagong sanctions batok sa ABS-CBN. Maayong aga Bacolod, mga aga gawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 21, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Ako si Kimbo. Inuubo. Ako si Madonna. Nirarayuma. At ako po si Susan Roses. Nagsasabing anumang gamot ang kailangan. Yes, good morning sa aton mga ka-aksyon and action boy, mayong aga man. Good morning. Happy Tuesday. Ay, Tuesday. Oh. Tingala kong uniform mo, katahong mo. Yes, of course. Ang ngayon, hindi ko nidaan sa uniform mo Tuesday. Ikaw yung ngayon ka. Ay, ako sa Monday. Ang ngayon ko sa Monday na how? Tingay daw ka... Mas ang ngayon ko yung sa Tuesday. But anyway, action boy, i-greet na lang aton yung mga ka-aksyon yung nag-aupod sa aton subo nga aga. Kay Melanie Bernas, good morning, Action Radyo. Kay Delia Liave, good morning. Gracia Horvidalia, good morning, Action Boy and Action Dorel. Kay Eden Hatilogo o Gatilogo ni Action Boy. Gatilogo, good morning, Action Radyo. Kay Renz Jun Artas, good morning, Action Radyo. Keep safe, everyone. Kay Dory Hison, mayong agaman. Kay Sir Edwin Pineda, good morning. Kay Venus, nagapamati. Tavera Belay, nagapamati siya subong sa aton Action Boy. And sa kay Miss Heaven, nagapamati man. Kay Montilla Magbanwa, good morning. Good morning, mandara sa imo. Kaga sa imo da Action Boy, may arada. Sa imo live. Kay John Edward Godinez, good morning, Action Boy and Action Dorel. Wala pa guro ka bugtaw ang iban? Wala pa ka bugtaw. Kaya ako kayo ito bago bugtaw. Ilan taon na akong tsuro, ito bago bugtaw. Oh. Pero anyway, gina pa kayo nagbugtaw. Ikaw ya? Gina pa man. Very good. Pag bugtaw mo, nagbugtaw mo ko dayo. Tingnan, bago kalabot. Ha? Di lagaw-lagaw po kuya. Yes, pates. Kay John Edward Godina, ay, na-greet ko na gali. Kay Pastor Mark Obedosa, good morning, Pastor. Kay Lorna Inyo nga, Pastor? Dito sa Karabalan. Sa okay. Kay Catherine Balancerio Cesar, good morning. Kay Francis Jake Lawrence Amodia. Good morning, Action Boy. Kapamati man. Kaya Raquel Lapuon Bayoneta. Good morning. Have a nice day, man. Keep safe. Kay Melanie Marfil Yanit. Kapamati sila kung Action Boy sa imo lugar. Din lugar mo gani? Ano ko yung Bago City. Bago City. Before. Depende kay duwa nga daan. May Bago City. Kung may pahano ko yun. Yes, para safe ka, duwalawagon mo. Okay? Sino nangalan niya? Si Raquel Lapuos Bayoneta. Ay, hindi gali. Si Melanie Yanit. Kay Reggie Araneta, good morning. Kay Freelin Tikar. Kay Clean Harden, watching from Hong Kong sa Action Boy. Sa aton yung mga sa aton mga ka-action yung OFWs, nga nag-upod sa aton sa Action Boy. Kasi syempre, gusto man nila update bala, bisan layo sila diri sa aton, sa probinsya sa Negros. Gusto nila yung update. So, thank you so much, Gid, sa inyo pag-upod. Kay Engineer Earl Bailon, good morning. Hindi na siya Action Boy. Doon ka Sa familiar. bago eh. Iya ka bago nga, no? Sa Dinis Lagani nga department man. Sige lang ba, ina lang anay. Basta. Kay Sintos Rose, Horada Rose, Action Boy. Ikaw pa minsaron ko yung dalong. Yes. Good morning, Action Radyo. Ginatamyaw ko, DC Junjun, kag Arvin Borini. Sang Sibukaw, ariga pamati, samtang gaihaw baboy. Pwede tali nila mahapitan sang baboy, ano? Wala, lapit pa lang, di ba? Sibukaw, Banago na siya. Oo. Meron man nga San Enrique. Oo, meron magay Sibukaw, Himamay. Pero feeling ko, hindi ko San Enrique. Bakaw, tiyagali. Feeling ko San Enrique, nga Sibukaw. San
Enrique na siya. Feeling ko lang. Tido ka layo-layo. Dubod lang sila mag-deliver. Malapit-lapit ko sa akon sa panukon. Alain ba? Kaya, Aksyon Boy, kay Romeo Baroba Jr., nag-watch mo siya sa aton live. Suki mo, ara na. Suki, tara Si na. Cory Vidaha from Kuwait. Kaya, Kagawad, Melchor, Baroka Rumbines, morning Sir Boy, kag Ma'am Dorel, kag dira sa pakaisa ko nga si retired Police Lieutenant Jerry Rumbines sang Balabag, La Carlota City, ga monitor man subong thanks. Okay, you're welcome. Kay Josephine Benjamin, good morning man. Sige. Sino kita pag-greet sa akon nga taga si daw Yvette Yap. Yvette siguro ay Yap. Dapat ginasulat mo na yan. Okay, ano gali kay Sir John Aljan Rosanegro. Good morning, Aksyon Boy. Sige, okay. Standby na ha, sa aton nga mga balita lokal. Magasunod sa dili lamang madugay. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Nagapangunang banwas ang Calatrava sa mga lugar sa Negros Occidental nga may pinakamadamo ang kaso sa COVID-19. Ini ang 8.21% sa kabugusan nga 268 ka mga kaso sa bugos nga probinsya. Sa datos sa Provincial Health Office subdub sa Hulyo 19, ang Calatrava ang may 22 tanan ka mga kaso, ginasundan sa Sagay nga may 19, Escalante 17, Himamaylan 17, Ciudad Zambago 16, San Carlos 16, kay Ciudad Santa Lisay 5. Tanan nga 31 ka mga banwa kay syudad sa probinsya ang may kumpirmado ang kaso sa COVID-19 sa din ang mga banwa sa Candone, Don Salvador Benedicto kag Ilog amo ang may pinakamanubok nga may tag-isa lamang kakaso. 192 sa mga nagpositibo ang locally stranded individuals, overseas Filipino workers na pulo, ang mga frontliners na pulo, ang domestic 20 kag authorized persons outside residence 3. May 123 man ka mga recoveries, ang symptomatics 34, akong symptomatic 34 kag ang asymptomatic 234. Pagpanghiwit ang rason sa pagpanglutang kag napatay nga mag-amay nga Sunday Crisanto Espante Sr. kag Crisanto Jr. sa tong Domingo sang aga sa sitio Nasagan, Barangay Biao, Banwas sang Binalbagan. Suno kay Binalbagan PNP Commander Police Major Fernando Sumblingo Jr. ang mga suspect ang nag-aligar sa mga biktima nga mo ang nagpahiwit sa ila amay nga nagdako ang siyan kag napatay. Dugang ni Sumblingo nagdalom pagid ang inaway sang duha ka pamilya bagod na tampaan sang bata nga Crisanto ang iloy sa isa ka suspetsado apang nasettle man ini sa barangay. Likom sa hibalo sa mga biktima nagdumot ang mga suspect kag ginpanglutang ang mga ini samtang nagapungko sa bato sa kilid sang dalan. Ang mga suspect at large sa gihapon sa silinga tinion kag isa pa lang sa ila ang nakilala nga mo si Jomar Salvador samtang iban alias Negro Salvador kag isa ka John Doe. Patay man lang isa ka 7 ka tuig nga bata matapos na lumos sa suba sa Purok Barangay 3 Syudad sa Himamaylan. Ang biktima gikilala kay Jerome Hugwan na pumuloy sa muman nga barangay. Sulod kay Police Major Romeo Vargas, ang hepe sang Himamaylan PNP, papauli na kuntani ang ining biktima kang grupo sini nga nagpaligo sa suba apang nagbalik ini agud tinluan nga tsinelas. Duha pa ni Vargas, posible nahulog ang tsinelas sa tubig, kagin lagas niya ini apang naabtan sang baha, rason nga ini ang nalumos. Nasapwa na lang ang biktima pagkaagas ng Domingo, nga nagalutaw malapit siya nahulugan, kag patay na. Pilason ang 6 ka persona, lakip na ang 2 ka minor de edad sa nagluntad ng aksidente sa National Highway, Hacienda Ferlo, Barangay La Granja, Ciudad sang La Carlota. Mga alas 8 sang aga, ang mga napilasa naging kilala nga Sunday Josh Andre Fernandez,
15 anyos, drivers ng tricycle. Marvin Barrientos, 22 anyos, kag Casiminio Panalog, 20 anyos, lunsay angkas sa motorsiklo. Duha ka yara nga bystanders nga sanday Pauline Aris, 17 anyos, kag Honey Green Aris, duha ka tuig ang edad. Ang suspect nga driver sa motorsiklo ang ginkilala naman kay Junel Espinosa, 18 anyos. Sunod kay Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, ang hepe sang La Carlota PNP, magkatuway ang direksyon sa motorsiklo nga Honda XRM kag tricycle, apang nagliko sa wala patabok sa dalan ang tricycle, rason nga nabungguan sa nagapadulong nga motorsiklo. Naglabot pa sang motorsiklo, ang nagaparking nga isa pagig ka motorsiklo sa diin. Didto nagatindog ang duha ka bata nga nadala sa man sa aksidente, kag nakaangkon sang minor nga kapilasan. Ang driver kag isa ka angkas sa motorsiklo lakip ng driver man sang tricycle ang gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Apang isa ka angkas kag duha ka bata yara gindala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital agod sa pagbulong. Samtang ginhilway na ang ining isa ka driver nga nakabunggo ang iyas ning nadala nga salakyan sa isa ka ambulansya nga ginapadagyan sa siyudad sa Sagay sa itong Biyernes ang gabi. Ang ining driver kilala kay Johnny Villo, 27 anyos, kag pumuluyo man sang Escalante. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Joel Sidel, Lunes ang hapon ginhilway si Villo bangod nga hindi kalakip sa pag-isip sang oras sa reglementary period ang adlaw sa Sabado kag Domingo. Dunga pa ni Sidel, wala pa makadesisyon ang siyudad sa Sagay kung magpasaka sang kaso batok sa kay Villo. Sa investigasyon sang kapulisan, naibaluan nga madasig ang pagpadalaga ni Villo kababaskog ang impact sa pagkabunggo sa ambulansya, rason nga natumba ang ining ambulansya. Luwas na sa katalagman ang anom kamapilason sa amo nga aksidente. Ginkompirma ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga nabato na sini ang inisyal nga guidelines halin kay PIDEA Region 6 Director Edgar Apalia. Sunod kay Gomez, matapos nagpaydalom sa 14 kaadlaw nga quarantine period si Apalia, ginmanduan ini nga padayon kag pabakuron pa ang anti-drug operation kag barangay drug clearing program sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Dugang pa ni Gomez nga sa listahan sang PIDEA Negros Occidental, 134 sa 602 ka barangay sa bugos nga probinsya ang drug cleared, samtang napulo naman sa syudad sang Bacolod. Sa karon nagahulat pa si Gomez kung saan o pag-aumpisahan sang Regional Oversight Committee ang deliberasyon para sa barangay drug clearing program matapos temporaryong ginuntat bangod sa pandemya tuga sang COVID-19. Samtang wala sa kamaturan ang nag-viral nga litrato sang kawatan sa social media nga nagsulod sa duha ka puluyan sa DC1 Phase 3 sa barangay Alhis, syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang hepe sa Police Station 7, wala sang report nga nagdangat sa opisina nga may duha ka balay nga ginsulod sang masupog nga kawatan sa nasambit nga lugar. Sa pagpangusisa ni Abalayan, gin-copy-paste sang barangay Alhis ang nasambit nga litrato, kag ila gin-post sa Facebook sang barangay Alhis, syudad sang Bacolod. Mismo ang nag-post nga taga-barangay ang hindi man makatudlo sang balay nga ginaligar ginsunod sa mga kawatan. Panugyan ni Balayan sa publiko antisipo sa social media, dapat siguruhon ang report bago nakataya diri ang dignidad sa isa ka tawo nga yara sa litrato. Sunod kay Balayan sa pihak nga kilala nila sa litrato, amin wala sila sang basihan nga patawag ang mga ini bangod wala sila sang reklamo nga nabaton sa nasambit nga report. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sang new normal, ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang dapat ginaton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. Gani ginarekomenda ko gid sa inyo ang Dr. 10% yung natural and organic, scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap, chemical free and very mild sa aton nga skin na pwede magamit bilang feminine wash, pwede man magamit as shampoo sa may mga kaspa, may mga pimples dira, may body odor kag iban pang skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa Bacolod, mabakal sa Huacong stores kag Sincere Drug Stores, available man sa mga drugstores malapit sa inyong mga lugar. Kag sa ato naman nga paglikaw sa mga respiratory diseases, para sa ubo, sipon, trangkaso, ang Dr. Alfred's Pure Mango
Ini sa 100% nga mangosteen. Wala iya sang extenders, wala sang preservatives, wala sang additives, wala sang ginimpon nga ibang nga herba. Kaya sa pagtuon sa isa ka universidad dito sa Kentucky, USA, nagapakita nga ang xanthone compound nga yara sa ginatawag nga antagonistic effect. Hindi na siya mangin epektibo, kadula ang iya sini nga healing properties. So, kada kapsula, ang Dr. isa ka litro nga tubig para sa bilog nga pamilya. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas malapit na sa 70,000, samtang Malacanang nagpamalibad magpalayag angot sa ginaligan, panibagong nga sanctions batok sa ABS-CBN. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ay nga ba tulong sa kaalwan sang bay flu? Alright, so good morning liwat, Action Boy. Sa imo kag sa aton mga ka-action. This time, continue kita greetings, Action Boy, no? Sa aton yung Facebook Live. Kay Josephine Benjamin, good morning. Kay Andrew Mangilan Villarosa, morning Action Radio, greet Newman ko, taga-aga, kag udto. Agagid ko na kag udto, Action Ang Boy. balamugid si Action Rex, ha? Yes. Mga idol, kamadaan tananda. Love you, Action Radio. May pa I love you. Sino na, Action sino Boy. kanina? Si Andrew Mangilan Villarosa. Okay. And kay Corazon Villasis Gayo, good morning, Action Radio, watching from Binalbagan. Kay Momo Moises, morning, Action Boy, kag Dorel, monitor man kami di sa Bago City Health Office, Action Boy. Good morning, da sila ni Momo Moises. Kay Josette de los Reyes, good morning man. Kay... kilala ko niya. Kilala mo siya? Sa Bago City Health Office. Yes. Masundan mo da. Kita mo kay Josette Magwad de los Reyes. Next, ikaw naman basa. Juvie Cabana Turbanos. Ako niya guro nga pakaisa ni. Pakaisa mo na. Di pakaisa ko. Pakaisa, ikaw mo doon. Cabanillas. Bebeng Pacheco, good morning. Good morning mga kay Bambi Pacheco sa barangay Kamindangan, Kawayan. Mumuning ako ni sa man ka lugar. Imo pag nalugar. Di kay father ko, di ka Kawayan mo. Lapta-lapta mo. Sakay River Benjamin, may agaman listening from Riyadh, Saudi Arabia. Jocelyn Arisevita Olak, of course, sa ato nga top fan man eh. Romel Portudo. Good morning ka Aksyon, Ma'am Dorel, ka Sir Boy from Carabalan. Karabalan kami sa mo. Carabalan, kilala mo? Hindi. Huwag ka nga pangilala sa mga Carabalan, maglagan ka. Bisan barangay kagawad lang. Hindi ka na barangay kagawad. Via Jonathan, of course, good morning. Renabel Gamboa, good morning man. Sakay, taga Carabalan, mga pamilya ko. Pamilya, yaman Carabalan man. Sige, ma-explore ko magpuli ko, Action Boy. Sheila Alagos, good morning, Action Boy. Motor lang kami diri sa ni Marites. Ni Marites sa Fausta Garments. Fausto? Sige, Garments. Check attendance lang sila ko, no? Sige. Kay May Kindo, man Action Boy. Good morning, mga ka-action. Action Boy Duran, kag Miga Dorel. Yes, Miga. Kamusta lang da sa inyo? Greet na lang ko si Lola Neneng, gapangapit. Renan Payongayong, good morning. Jasmine Hotela Albaracin. Good morning, Action Radio. Pag-greet lang kay Mark, Andre, kag Dominic, kapamati kami from Davao. Wow, Davao City. Sige. Dito. Kay Belmar Panisales, Action Boy. Good morning, sa Manila, no? Ay, liwata, nagapamati naman si Francis Jake Amoldia. Kakaginaw lang siya ka-monitor. Good morning. And kay Maria Luz Grijaldo Makunat, Action Boy. Watching from Candumaraw, Hinigaran. Stay safe always. Ikaw naman read kay Action Boy. Kay Vanessa Mayo, of course. Ang no? suki na to. Watching live here in Red Wing, Minnesota. Good evening pa niyo kay Gabito mo. No? Good evening to you both. Shout out lang ko kay Eva Marie, Nitz kag Rudith sang Tangub.
Sige. Kay Ginapatamyaw Paz ka gali Barcoma. ni Miss S, ha? Oo, yes. Vanessa. Paz Barcoma, Action Boy, kay Maria Luisa Melos. Good morning from Bago City Ay, kilala siya. ko na yan, mga grupo ko na. Yes. Kay Pretty Mahilo, Action Boy. Oh, wow. Ngalan pa lang Pretty na. Good morning. Kay Kairos Flaky, good morning man. Kay Olive Souza, good morning sa inyo, Action Radio, pamati sa Balita sa Bacolod. Kay Ellie Huboy, good morning sa inyo, support ko sa inyo program all From China? sa China. Pakigreet lang dira sa Pagsubiron family sa South Bay Subdivision, Bago City. Kay Tito Jared Gatcho, Action Boy, ay siya subong sa Bohol, kapamati man. Kay Livin Lagada, good morning, Action Radio. Mangutana ko kung pwede na ba makabiyaki ang mga LSI nga gikan sa Cebu paingon sa Escalante. Pwede na ba? Pagtabuelan port. Murag close pa jud ba? Murag close pa. Murag di pa magyud pwede mo travel oy. So na lang. Paz Barcoma, good morning mga kay Alan Barcoma Pero wala pa, Action Boy, no? Wala pa, di ba? Sa yung close pa travel. tabuelan po. As of now, gina-close pa. Gi-close pa levy na ang kuan, ang port. Kay Marilo Villarta naman, good morning. Sige. Beth Tumangan, maing agaman, kag Flor Lastiere, sa kay Mick Darren Rina. Bata hindi ko makikita mo. Rina, no? Good morning. Edwin Discopel, maing aga. Tito Ed, sige. Okay. Are we on standby na? Layo pa? Sige. Go. Marilo Tanaman. Good morning. Sakay Alkin Helye. Helye, Action Boy. Good morning. Kay, ano pa yun? Mary Kaay Gapol. Good morning, man. May lang nga pagpamati. Si Leven to kinagapamangkot, no? Itong pati sa Si Cebu. Levin, Action Boy. Kaya daw ang problema, subong kay amo na ang sa Cebu, ang mga amo na ang mga lugar daw, gina-control na yung pagpabalik dire. Especially ting Tabuelan Port doon nagsira pa blang doon, yes, Action open. Boy. Kay Darren Rodrigo, Action Boy. Good morning, Action Boy. And Miss Dorel. Super tiga naman. Dorel. Mangkot lang ko kung may biyahe, aeroplano sa Silay to Manila. I think Actually, kahapon, daso ang last ang biyahe ni next, I think sa July 31. Ang next na biyahe. Ang next nga biyahe. Actually, kagapon, Mga super flights na siya mo. nakita ko kagapon, Action Boy, allowed na eh. Doon di ba may nakabutang to nga ang airport? Bacolod, allowed na. Bacolod sila airport, allowed na. Pero nabalaan ko yung schedule. Pal nga schedule actually. Nabalaan ko. Ay lang nga sweeper flight. Next nila nga sweeper flight is July 31. Kaya nag-flight to sang 16 ba lang, 15. Tapos ang next is July 31. Tapos sa muna kung may flight ka, mag-flight ka, kung di ka makadto, daw damo sa mga requirements, no? Yes. Ate, sige. Standby naman kita sa aton mga balita national. Aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sininga panahon sa nga aton nga may pandemic, importante gid ang ikaayong lawas. Sagud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Gani ginarekomendar ko gid sa inyo pa-improve kag mas epektibo na bangod mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalangubag bukol kag iban pa. Gani sa Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagsaka na sa 68,898 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas matapos madugangan sang 1,521 ka kaso. Ginanunsyo man sang Department of Health nga may 607 ka recoveries, kag ini ang nagbutang sa total recoveries nga 23,072. Samtang nadugangan sang 4 ang napatay, rason nga nagsaka sa 1,835 ang death toll sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa piyat nga bahin ginanunsyo man sa DOH nga may 79 ka nag-duplicate ang ginkakas sa kabilugan nga kanamuon sa kaso, sang sining masakit nga rason nga ginapaabot nga mahimo ay pagbago ini tungod padayon ang ginahimo nga validation sang ahensya.
Ginhingyo ni Interior Undersecretary Martin Dino ang publiko nga magbulig sa pagpanumdom nga sundo ng health kag safety protocols bangod sa health crisis kag ginpahayag nga responsibilidad sa kada individual nga proteksyonan ang iya pamilya batok sa COVID-19. Nagwa ang palayag ni Dino pagkatapos niya ginduso ang shame campaign batok sa mga Pinoy nga wala nagasuksok sang face mask kag wala nagasunod sa health protocols subong nga may pandemic. Dugang pa ni Dino hindi sa tanan nga oras yara ang law enforcers agon magpanumdom sa publiko angot sa quarantine protocols kag ginapatuman agon mapunggan ang paglaptas ng virus rason nga kada individual dapat maghimo sa inisyatibo kung paano makabulig paagi sa pagsunod sa mga health protocols kag pagpanumduman sa iban pa nga magsunod sini para maghilway sa virus. Ginkumpirmar sa Bureau of Corrections nga ang convicted drug lord nga si JB Sebastian napatay bangod sa COVID-19. Ginhimo ni Justice Undersecretary Mark Perete ang palayag matapos makaistorya ni Bucor Director General Gerald Bantag si Justice Secretary Menardo Guevara kung talakayon ang ining hitabo. Gin-report sa itong weekend nga si Sebastian kay iban pa nga high-profile inmates ang napatay kag indiretso cremate ila bangkay bilang pagsunod sa COVID-19 protocol. Sa statement, ginmando ni Guevara sa NBI nga imbestigahan ang kamatayon sang sini nga mga bilanggo. Ginaabi-abi ni Bureau of Corrections sa Bucor Director General Gerald Bantag ang anuman nga investigasyon may kantaran sa mga high-profile inmates nga napatay bangod sa COVID-19. Suno kay Bantag, handa ang Bucor sa anuman nga investigasyon himuon angot sa isyu. Una diri nagwa impormasyon nga hindi matuod nga napatay ang ginakabig high-profile inmate nga si JB Sebastian sa baylog gin-release ini sa New Bilibid Prison kon NBP. Ginanunsyo man ni Senate President Vicente Soto III nga iya pangunahan ng investigasyon sang Senado angot sa isyu partikular na ang gilayon nga pagpa-cremate sang bangkay. Ginpanumdum naman sa Department of Health ang mga jail authorities nga kinahanglan sundo ng health protocol sa jail facilities matapos 19 ka inmates sa New Bilibid Prison na napatay tungod sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nga ang health screening kag contact tracing kinahanglan nga patagyunon sa sulod sang prisuhan bilang pagsunod sa ginasaad sa Department Memorandum 2020-217. Suno kay Vergiere, ang inmate nga makabig critical condition dapat kuhaon sa pasilidad kag dalon sa ospital. Sa iban nga balita nasyonal, nagpamalibad nga maghatag sang palayag ang Malacañang anggot sa ginaduso sang panibagong nga sanctions batok sa ABS-CBN network sa piyak nga nasambit nga firm mula na makakuha sang bagong nga prangkisa para makaoperar halin sa kamera. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginarespeto sang Malacañang ang pananawan sang pila ka magababalidha apang hindi maghatag sang dugang komento angot sa issue. Una diri gintalakay ng Deputy Speaker kag Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, Deputy Majority Leader Cavite Representative Jesus Crispin Remulla, kag Anakalusugan Party List Representative Michael Defensor sa online meeting nagligan nga Biyernes ang plano nga panibagong nga sanctions batok sa TV network, lakip na ang 1.97 trilyones pesos nga penalidad sa amo nga network. Nagpangabay ang Malacañang sa mga stakeholders ang online cockfighting o kung online nga bulang nga magpangayo sang permiso sa National Interagency Task Force antisipadayon ang innovation sa aktibidad. Ginapahayag siya sa press briefing ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mga stakeholders dapat una nga mga makapangayo sang permiso sa IATF matapos ang napabilin ini nga ginadubili sa anuman nga community quarantine levels. Gin-recall man ni Roque ang panindugan sa Department of Interior and Local Government nga panugutan ang event sa mga lugar sa idalom sang Modified General Community Quarantine nga patigayunon online ay importante nga wala sang mass gatherings nga magresulta sang kabudlay sa pagpatuman sang social distancing. Base sa IATF Resolution number 56, ang pabulang lakip ang beer houses, nightclubs kag kaangay nga mga establishmento na nga nagasentro sa pagservice sang ilimnon ang ginadumili sa tanan nga quarantine classifications. Kag sa katapusan nga balita national, nagpangay na sang bulig sa National Bureau of Investigation ang kon NBI sa Nakalusugan Party List Representative Mike Defensor may kang tanan sa pag-trace sa persona nga nag-post sang death threat sa isa niya kabata nga babae sa iya social media account. Suno kay Defensor, isa ka netizen ang nag-post sang komento sa isa niya post Instagram nga nagapamahog sa kabuhi sa iya bata nga si Juliana. Dugang pa ni Defensor nga matapos ang insidente gilayon siya nga nagdangup sa NBI agon magpangayo sang bulig. Ginako ni Defensor nga siya mismo nakabaton sang pamahog sa kabuhi, labi na kon mayara siya sang panindugan sa kontrobersyal nga issue apang wala niya ini ginasapa.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 32. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag bitamina arang kape nga wala ka ginakonsensya. Gani ginarekomendar ko gid sa inyo. Ini sa anom kakilala nga best medicinal plants kaangay na lamang sa malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass, kag natural sweetener nga stevia. Proven man nga nagapapugong kag nagabulong sa mga balatian kaagay sang hypertension, kidney problem, heart ailment kag madamong iban pa nga mga balatian. Ang best cafe kag aprobado sa Food and Drug Administration o FDA. Mabakal ini sa mga butika kag supermarkets malapit sa inyong mga lugar. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.